ang Bacolod gilida mo naman members nakita ko sa mga traditional nga jeepneys Bacolod do. Sir Rodi, may ngaga sir. Good morning, Action Art. No, kung sa kami tagpalamati, isang Action Radio Bacolod, good morning. Salamat gid. Sir, ang pag-intindi ko do may mga hindi man ni gani inisyatibo halin sa Committee on Transportation pero do may nagaduso nga do may propose party sa ad-even scheme sa mga jeep sa Bacolod. Anong paglantaw nyo niya sa Bacolod man? Yes, no, ang event din, nakita ko ini nga daw propose ini ni Diego Malacad na nag-aako, nga siya ang Secretary General Kaundok. Despite na nabalaan na nga hindi na siya ang Secretary General. Ang ad-event team, but silingon din ang aton nga mga salakyan nga tradisyonal, ang gusto niya, amo na ang solusyon niya para kuno sa paano sa traffic diri sa Bacolod. Ang sa ato niya sa Bacolod, hindi ni siya ang solusyon. Kaya nga, an even, ang ato nga mga salakyan dyan, subong mga drivers, pagadiyahi sa matagadadlaw, binakulang pa. Pag mo pagyayin mo lang, bulos-bulos, apat sa isa ka semana, hindi na iya maayo Action Art. Pag hindi na iya makabulig sa aton, nagbulig pa ina iya papigado sa aton nga mga magagmay ng mga drivers sa operator. Kag subong nga tiempo nga nambot kon sa amo ni ka malahalon sa Balaklon, amo ni ka damo sa kompetensya niyo sa dalanon, kapin pagid sang jeep, bastante pa man ang income ka driver ta sir? Actually, ang aton nga income hindi na gud maayo, no? Tungod sa sige-sige nga pagsaka sa presyo sa aton nga petrolyo. Kaga amoy na gani nga hindi niya solusyon. Ang dapat niya, kung may ad-an-even scheme din man nga pag-aubrahon, ang aton nga local government o kung sino madaan nag-propose, dapat i-apply ina iya sa aton nga mga modernized jeepney sa co-op, sa corporation. It's because nga lang sa una, ari na kami diya sa traditional jeepney, tag-legit man sa mga Francesa kami. Karon nagtugang ang modernized jeepney, so isa sa cause nga cause ng traffic diri sa aton. Isa ka rason ina kung nga nagadugang ang traffic sa siyudad ng Bacolod. Kaya may modernized jeepney na sila, pinapadagan pa nila ang ilang mga daan. So ang nagwa yan, nagdamo, nagudya ang aton nga mga CUGs, ang mga buses, bus ina ang panawag namon sa modernized, hindi man na jeep. Hindi man jeep minibus gid man siya kung lang taon mo? Yes, minibus ina siya, bisan siya nga restro, minibus ina siya. Hindi na siya jeepney. So, hindi sa modernized jeepney. Modernized na siya nga bus. Anyway, ang partibra sa ginapabot sa kalabanan, nga support coming from the national government, ining ayuda, no? Kung para sa mga drivers, kung tani lang nga support program, diri sa inyo, sir, sa Bacolod, may nakabato na ginaman na, o kung nanuman, may ara gimang mo gina-expect siya na nga bulig? Ang inanabahin niya sa fuel subsidy Action Art, wala pagbigla may nakabaton sa ato, no? And then, kung may ara din mga, unfair inagami kayo So, sa modernized jeepney, mahatag yung ato nga gobyerno sang tag 10,000 pesos na fuel worth ng fuel subsidy. And then, sa traditional, 6,500. So, hindi pa tanan ng traditional jeepney drivers and operators ang maka-avail sila. Kung sino lang ang may mga fuel subsidy card nga inaabla, ang tawag sa data card. Amo lang ina makabil. So, kada mo sang second owner, third owner nga hindi sa ila, kag wala na niya sa ila ang ina nga mga card. So, it means di tayo lang makabil sa sila nga fuel subsidy sang aton nga LTFRB. Okay. So, anyway, sundo na mo niya. Salamat gid sa imo time, karon nga sa Rodi, kag halong gid permi. Madam, salamat Action Art kung sa tanan niya tagpalamati sa Action Radio Bacolod. Good morning. Action Hotline. Ayos lantawon tani kung gihibaluon na to ni kung bala nagsulod giman ni bilang isa sa mga plano or may proposal giman si Councilor Al ni Chairman Committee on Transportation kay do iniya do initiative lang or iniya do iyaman lang ni Diego no Malacad ti i-check ta lang na sa iya kung kag sa iban pag mga official nato ni sa Bacolod no kabalo kang ad even scheme
just to control the traffic. Kalinti mo nang palang abuyan naman sa pumunuyo nga nagasalig sa pagbiyahe nila, bla. Oh. Si Action Day Bukayan, no? Si Anay Action Day Bukayan sa Action Radio Iloilo, nga kagi man di sa aton, bla. Buka patamyaw sa mga taga-barangay Istansya. Barangay Istansya, Barangay Paon, Istansya, Iloilo. Tuno